course, ang aton sini nga matag panamati ka-aksyon sa tabok sang kadagatan ang isla sang Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sa Masbate, sa kuto panabutan sa aton broadcast, liwat kamunabon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Police Files. Diri sa Action Radio Bacolod, mabatian tag sa Kadomingo, alas 3 tubto alas 3:30. 30 minutos nga talakayan programa sa aton nga kapulisan sa Bacolod kag Negros Occidental. Opdan kita sa aton nga technical partner diri sa Studio A, sa Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Oliver Pason kag Broadcast Engineer Henry Spolgar, ang inyo alagad anchorman sa Action Police Files sa every Sunday, Action Eric Magbanwa. Kabay pa nga ara kamo sa maayo nga pagkahimtang, kabay pa nga ara kamo sa maayo nga mudo, kondisyon ng aton sini nga rawas sa aton sini nga pagpangalagad. First and foremost, ang Malacañang nag-anunsyo nga ang Bacolod City magapabilin sa Alert Level 1 May 1 to May 15. Klaro? Sa ato matag paramati, ha? Alert Level 1 gihapon ang Bacolod City umpisa May 1 to May 15. May mga banwa sa probinsya sa Negros Occidental nga gin-downgrade sa Alert Level 1. No, amoy ni ang banwa sang Cantoni. Kag may mga nauna na nga mga syudad o kon banwa nga ginpaydalom sa Alert Level 1. The rest sa mga banwa kag syudad sa probinsya nagapabiling gihapon sa Alert Level 2. Now sa ato nga makauturan nga nagapamati sa gihapon, sundon ta ang simpleng protocol gihapon, no? Ang natawag nga health protocol, ang social distancing, ang pagsuksok sang face mask. Importante gid na hindi kita kalpante, no? Hindi kita salig nga ti siling mo wala na, pero ara gihapon. In fact, may mga ara na amat-amat ka pamahog sang bag-o nga variant sang Omicron, no? Dapat aton inibantayan kay ti sa Manila may mga nagpositibo na. In fact, ang ginhambal sa Octa Research matapos or by this May, sa tunga-tunga sa bulan sang Mayo, basi kung may surge nga matabo, hopefully wala lang. Ha? Kaya nagbalik na amat-amat ang aton nga ekonomiya sa pungsod sa Pilipinas, although nga huwag gihapon kita yung nagasalig, no? Ang mga negosyo subong ti amat-amat naging man nagbukas kag medyo hilway amat-amat ang pagiyo sang aton nga pamulo. That's why nga ang ining mga sahi sang level nga ginapapanaog sang aton gobyerno sundon tagid permi, no? Kag dapat gid nga sa gihapon i-sustain ta ang pagsuksok sang face mask, no? So hopefully ang ginalantaw sang Octa Research nga base may surge nga matabo sa bago nga variant sang COVID-19, hopefully wala lang, no? Kasi basi bala baw mabalik naman kita sa kanding, no? Balik naman tas puno. Now amo na subong ang atong gobyerno nagasigi-sige sa pagbakuna. In fact, sa mga nakatapos na booster shots, may mga second boosters na nga ginahimo sa aton nga mga frontliners, no? Sa mga kabataan naton may ara na ginahimo nga pagpamakuna. So wala pa nakapabakuna, baw palihog lang pabakuna na kamo. Kag sa first, second dose ninyo nga pagpabakuna, sa wala pa nakapa-booster shots, palihog lang. Appeal naton, pa-booster shots kid kamo. Sa nakapa-booster shots na, kay kung kumo nga itong gobyerno, nagpasangkad sining second booster shots, palihog, isundon taman ini, kag tumanon taman ini. Kainitanan para sa aton nga kayuhan, no? Ang gobyerno wala nagabutang alang-alang sa aton pamuluyo. Ginabutang kita sa gobyerno sa insakto, sa maayo, kag amo ning pamagi nga mapatuam ta ang anuman nga sahi sang variant nga halin sa sining COVID-19. That's why nga ti ang atong gobyerno sa tutuod lang kapoy na, ang atong nga mga frontliners kapoy na. So hindi kita gusto nga mabalik kita sa shadow ka instrikto nga sitwasyon kung COVID-19 ang pangabalan. Tama na, sobra na. So ara na sa aton nga mga pumuluyo ang pagsunod sang simple nga health protocol, social distancing, kang importante gid soksokid kita, face mask kiti sa iban nga pungsod,
may mga surge nga nagakatabo in terms ng COVID-19. So hindi kita gusto nga ang natabo sa iban nga pungsod liwat matabo kag aton diri ma-eksperyensyahan diri sa aton sa pungsod sang Pilipinas. That's why ngati ang mga panibag-o nga variant sang COVID-19 ining Omicron amuning ang gina-monitor subong sang aton sini nga Department of Health, no? May mga contact tracing na nga ginahimo, may mga identity na nga ginahimo ang aton gobyerno sa to nga na latnan sining Omicron B.22 or 2, no? Sa kadamo, no? Binata-bata lang ang aton sining COVID-19. That's why ngati sa aton nga pumuluyo maghalong gid kita, no? Ang importante halungan ta ang aton sining ikaayong lawas, no? Kay although nga siling sang Department of Health hindi giman niya siling kahadlukan, no, ining panibag-o nga variant sang COVID, but still, no, ang importante dira nga i-sustain taya ang aton ikayong lawas. Kung may mga nabatyagan kamo dira sa inyo sining nga lawas, palihog lang, pahibalo kamo sa pinakamalapit naton nga mga authority, no? Ang aton diri nga local IATF under the leadership of Bacolod City Mayor Bing Lunardia, sa aton nga local interagency task force sa idalom ni Vice Mayor Elcid Pamilaram, sa aton nga mga EOC, no, Dr. Sorungon, sa kay former councilor Ang, no, and the rest sa mga frontliners naton, wala gihapon nagauntat sa ginatawag nga vaccination program. Kung may mga schedule, may mga available nga mga vaccine, ara gid ang aton sini nga syudad wala untat sa mga sahi sa programa nga ginadulong sa aton sini nga barangay. So opdan tala ini sa pagpangamuyo nga sa gihapon malampawasan naton ang ini nga mga sahi sang kalamidad, problema nga ginatubang naton sa pungsod sang Pilipinas. Let's go to work sa atong sining pagpangalagad. Daw karon nga hapon ginbalikan ta ining kaso, remember ining kaso nga pagpatay, makabig nato ini nga biktima ini sang salvage, ang case ni Levi Ortega nga taga Purok Villamor or Villamar, Barangay Estipanaya. Atong gin-abduct bala nga si Levi Ortega sa tong Abril 23 ang gabi, gin-pick up ini siya sang mga armadong kalalakinhan, no? Siguro hindi magnubo sa pulo, 3 ka mga salakyan ang gingamit, 3 diri sa pulo nagsulod sa serving nga balay kag talyer ni Levi Ortega, no? Ara pang duway ka kabataan nga minor de edad dumduman nyo sa tong Abril 23 ang gabi. So gindala ini siya sa mga armado nga mga kalalakinhan kag sang ulihi pagka Abril 24 sang aga nasapuan ang patay niya nga lawas dito sa may highway sang Purok Una, Barangay Agisan, syudad na sa Himaylan kag may ari ini siya agi igo sang luthang sa iya sini nga ulo, naka gapos sa iya sini kamot kag tiil, may putos sang plastic ang iya sini nga ulo, no, nga as if bala nga makasiling kita nga biktima sang summary execution o consalvage. So ang kaso sa abduction arin na subong diri sa area sa station number 4, considering at diri naghalin nag-emanate ang krimen under the leadership of Police Major Richie Guhi, na kitaan man naton ang effort ni Major Guhi and the rest sa iya investigador nga wala man untat ang ila sini nga investigasyon, no? O galing kati ang problema diri wala gid sang servigib lang witness nga naka-identify sa itong mga armado nga mga lalaki. Even ang mga minor de edad nga kabataan sa itong natabuan ni Levi Ortega ang hindi magani maka-recognize kang hindi magani makakilala sa itong 3 sa pulo nga nasulod sa balay nila kati lunsay ini nakabunit kag mata na gid lang ang kitanon sini. Now ang isa diri sa mga gina-establish karon nga motibo sang station number 4 sa pagpatay kay Ortega, possibly, no, posibilidad may angot ini sa droga because nga according sa kay Major Guhi, daw ari ini sa barangay drug watch list ang ngalan ni Ortega galing katido wala ini ma-validate mayo sa pulis naton ang ining kaso, no.
Pero kung inyo madumduman, naghambal man ganito ang minor de edad nga bata ni Levy Ortiga nga natabuan sa pag-abdak sa Amaya, nga daw may something ginapangita nga items ato mga armado nga mga kalalakihan nga nagsulod sang balay kag silbing atelier ni Levy Ortega, no? So ari subong sa linya naton si Police Major Richie Gui, ang hepe sang Police Station number 2 asto sa latest development. Major Gui, ano ang latest investigation nga ginconduct nimo sa opisina mo with regards sining pag-abdak, pagpatay kay Levy Ortega, Major? Yes, no. As of now, continue pag-iapon natin nga investigation with regards sa hitabo niya. Ibindalit reported na ini sa atong opisina, but then nag-executive report to investigate, no? So, dito tanabalaan nga ang tupod niya during that night, ang iya bata na 14 years old kag 13 years old na bata na bayo. And then, allegedly, ang matulin ko sa ko ang iya may sa hindi magbubukulo ka tao. May 3 ka mga nagkalain-lain sa lakyan. So, as of now, continuous pag-iapon natin investigation with regards to the identity of the suspect. Nag-tap na kita dito sa barangay. Video pa ito yung CCTV, but then, sabi ko sa'yo, wala ito mag-capture. But then, nangita pa sa other source, but may na-capture ito ng CCTV sa ibang mga establishment yung nalabyan, no? Continuous ating coordination sa ila. And then, nagpamangkot kita dito sa palibot kundi na ang abduction na tabo. But then, wala din may naka-witness during that night. So, ang nakakita lang din ang mutong bata niya na 14 years old. Galing sa iya kami sayon, puro nakabunit yung mga suspekta. Pag matalang ang kita, so may pipila kita na hindi na pakita sa iya na mga persona na mga pumangkot pa siya kung sino mga possible nga mga naupod sa niyamay na diwa sulod sa ila talyer. Galing mo lagi siya may mahatag sa atin na ngalan kaya hindi naman ma-identify ito mismo ang mga suspect puro kung nakadong ito. Sa motive, sir, kamusta so far ang daragan? So, nag-istorya na nag-coordinate ito sa Hingamaylan. Ini natin biktima sa abduction. Yara sa 2022 na barangay drug watch list na implog yung alam. Magaling na wala mabalidate sa atin na intel operatives. Kaya lain ng spelling sa list sa barangay, no? Ang nakabutang po Ibay Ortega, LADI. So, ang iyan is Levy. So, sa atong station, sa station 4, wala siya sa atong drug watch list. So, sa panaysayon man to sa mga sa anak na legal age, kung nadumduman mo, nag-report ini ang iyang duha ka bata na minor sa ila magulang, sa ila half-brother. Kaya nanawag ang half-brother sa ating station, kaya nagmangkot ko naging baybas kita. Kulit siya gano'n na ang una yan yung pagkataan sa una yung asawa, may ideya na ang ila may engage sa legal drugs. Pero kung pamangkotan mo ko actionary, kung amawin ka dako nila amay na engage sa drugs, so maambay ka small time lang. Iningalan niyo, sir, nga sa drugs watch list, di sir, sa imamayla niya? Hindi, di rin sa barangay kita na yan. Okay, ang iyang ngalan? Ari nita na include sa barangay drug specific barangay kita na yan. Pero kung kamo maglantaw, sa medyo small time na ni siya? Oo, according sa bata, yung nangganit na 13 years old, isang gina-interview sa ating WCPD, according sa iya, ginadagdagan ko nung nada, walang kami ka ginadagdagan sa items kay
ang ginapangita ko nga po sa mga suspetsado during pagsulod, kami tatlo ko nung naghalugog sila balay, na ginapangita ng items, di ng items na mahambal sa iya may sampang gimatayaan kami sa katao kami. So, ginapangita ng items, so hindi man kahambal lang iya bata kung anong items na pangita, pero drugs na pero actionerit makakonclude kita ang ginapangita ko sa mga suspetsado, items and drugs. Kasi talyer na damo. So, maybe may kamaturan na ginadagdagan na ba siya, and then ginapick up lang na ba siya. Ang nagsiling ni sir sa nga may ginadagdag dira mismong bata yung minors. 14 years old. Pero hindi yan mahambal sa amon na kung ano ang ginadagdag ba. Na items ng ano itong ginapangita sa mga suspitsado, 5 ka suspitsado yung select. Pwede siya yung 5 ko na dito lang sa dua. Wala nagsulod. Hindi nagsulod na sila balay 5. Ang 3 nag-search. Naghalugog. Ang isa ga higot sa ila, kamot sa magamay. Tapos ang isa matanggataya sa ila. So gina-refer sa bata nga minors sir nga may ginadagdag dira kabalo siya nga may tao nga nagkakadto da sir do mo na. So, hindi yan galing ma-pinpoint sa amon kung sino ang gadagdag, ito yung balya mo, bisar ga sulod ba, kapakayo sa lakyan. Okay. So, hindi yan ma-pinpoint kung sino ang gadagdag o sa idea. So sa imo ya part sir ginalanta mo nga ang gina-refer sa bata nga ginadagdag possibly drugs. Yes, so. Kag kung sa inyo ya sir lantaw medyo small time yang iya bali do naman agagamit lang or gadusok man siya. Sa mga na-receive sa atong Barangay Drug Abuse Council ba, engage siya of selling and use, pero hindi pala bako ang mataubos siya sa isa kasimana. So those small time strict level individual lang sa itong paglampaw namin. So it could be possible nga base atong ginapangita nga items sang mga armado, posible ba sir dako-dako guro sir? Can we say that? Maybe naghantong ko sa pagpase yan, then the next day na sakta na lang ko siya sa mamay lang. Medyo lagi nila nakarecover po ang ginapangita nila nga ito. Ang pamilya sir sang napatay way man niya nakapanugis nga may threat siya prior sa ning insidente no? Wala. Kaya pag pagkatambo ko the next day, pagkahapon sila yung kuha nila may isang Sabado, tumapit sa 23, alas 10. And then pagka 24 sang hapon, nagtagpag sa station, nag-ngayon sila bilog, kaya nakita nila sa social media na nasakwan to sa Mailan. So, duda sila ilat o may sinag-coordinate ng investigator sa mga Mailan investigator man, nag-send klaro na picture na ipakita sa ila. So, dito na-identify nila. So, pagka-piksaan na pa sila yung mag-latter, pagbalik, 25 na sa mga alas 9 sa natin. Ano lang to mo Sir Gui ang pag-execute sang pagpatay sa biktima ano man diri sa Bacolod kung outside Bacolod kag dito laging dagdag sa Himamaylan area. Dito siya mismo yung tiro kung mga recovery ito mga basilyo sa fencing. Okay. So balik dito kasi patay gali sir. So ang sir kamo ang kaibistigar sa case ng abduction ang pagpatay sang krimen ginhimo ang krimen dito naman niya sa Himamaylan mo na. Yes, sir. So kamusta sir coordination nyo with Lieutenant Colonel Humukan? Nagligay, nagplaga na ito custody, ginawa ko ng kopya siya with regards to sa mga taratula na kita ito sa kilit sa bangkay. So, dito lang ko kabalo nga tagaling ginutumog na patnakoy is napadalagan ng congressman dito sa ila area. And then, ang isa ko sa ngalang na ginutumog to, daw may bata ito siya na policeman.
Pero daw supporter ko ni Kat McCoy, kaya naman, istorya naman yung business na meta. Oh. Pero Anyway, hindi naman maano nga politically motivated ako din sa iyan din. So hindi man kilala ni Kat McCoy ito ang biktima na hindi magdako hindi sa area ko. oh. So depart niya sa station number 4 yun, sir. Why ka mo touch niya, sige po niya, sir, ang inyong investigasyon. Yes, so kung matanawagan ko ba, basi isa may pipila ka may mga nakakita. So hadlok lang mag-pamilyo, mag-tindog mo. Bukasan natin station, directly to me, ika na naibaluan ko mo sa mga parios sa mga taxi namin dala incidente, drastic pa niya para matagaan ng justisya niya ang biktima. Salamat kid Major Richie Guhe ang hepe sang station number 4 sa ato sining interview, and hopefully base sa dalayon nga investigasyon ni Police Major Guhe maka-establish pagi sila sa dugang information nga sarang nila maangot kag ma-establish ang matutuod nga motibo kag hopefully ma-identify ini mga persona nga nag-abduct sa napatay nga si Levy Ortega. Now, yari sa piyak na tuwalidyan, si Police Lieutenant Colonel Reynanti Humukan, ang hepe sa Himamaylan na Police Station, maki-update kita sa iya kung ano na ang development so far, right after nga nasapuan ining bangkay ni Levy Ortega sa nga area of responsibility. Lieutenant Colonel Reynanti Humukan, sir, mayong hapon. Sir, good afternoon noon sa ating mga taga-Palamati. Sir, for information, update natin ni sa atong founded body ni Sinacertin Levy Ortega sa Porok Bilamat, Barangay Hospital ni Bacolod City. So after nisa sir na-process ni sa ang crime scene natin doon sa Barangay Adisan, indala ni sa natin sa ating investigator sa may institute sa General sa may Barangay Talaban. Then after which, gin-request na natin ang ay Dr. Ligardo Estanda, ang ating City Health Officer na to conduct sa autopsy examination sa body of the victim. And may ari na siya, sir, igo sang tiro sa ulo, sir, no? Oh, yes sir, no, actually based doon sa makita sa natin, no, sa iyang lawas na may igo siya sa ulo. So actually na sir, we are waiting for the release of the results ng ating autopsy examination conducted by our City Health Officer. So maybe makuha na sa hapon na siya kay DJB sa investigator sa buong actually andun sa naman sa Bacolod, dito tayo sa Bacolod kay absentee voting siya. Aha. Kag ang ini nga biktima, sir, si Levy Ortega, daw kung lang tawon ta sitwasyon niya sa picture, daw biktima ini sang summary execution, salvage kernel, no? Actually, sir, no, hindi lang dito na-conclude kung ano na siya, sir, no? But yun na nga, sir, ang ining tao, ang victim ni, sabi sa atong investigation, araw na sa barangay that's watchlist ng barangay Estipania. So, accordingly, abduct niya sa Sabado, sa April 23 at around 10 o'clock in the evening. Then following day, na sa direksyon nakita, sa Porok Unyo sa barangay Agisan. Daw naka-backlead di, sir, no? Dumihigot ang kamot kag tila ka may putos ang plastic ng ulo, sir, no? Yes, sir, no, bali ang nakita sa aton na kuan sa aton mga sang pumuluyo ni sa barangay Agisan na naagihan siya sa kilid ng barangay along National Highway lang siya, sir. So nakagapos kini siya ang pagkamot at the same time ginputos ang ulo niya sa bumi kad dinrak pagid sa tapping tape. So muna ang situation siya nakita sa. So, may recovery ka mo, sir, sang asto sa bala or empty shell naging gamit sa pagtiro sa biktima, sir? Yes, sir, no, during the processing sa crime scene, may nakita to o may na-recover ang atong investigator na dalawa ka fired bullet o slug na ginatawag naton at saka isa ka large cartridge case ng 5.56 o yata M16 bala. Amo na siya na-recover din sa area to include ang karton ng may sulat sa tupad sa victim sa Ang karton, sir, nga masulat, ma-recognize mo pa? I mean, madumduman pa kung anong nakasulat, sir? Yes, sir, normally, nakigin na picture na di sa atong investigator, may nakasulat to, ina-address kay Kat McCoy. So, anong relasyon, sir, kay Kap McCoy ning sulat? Actually, sir,
amo na yung nakasulat na dito sir, Katmakoy na sa iyo pala si Bibot Murillo at saka si Boy Tapang. See you next time by Gigi. Amo lang ang nakasulat dito sir. So actually sir, nag-conduct tayo ng investigation. Binigyan natin din ang aton mga operatives kung anong connection siyang sulat doon kay Katmakoy. So anong resulta sir sa investigation? Actually sir, according kay Katmakoy, based doon sa aton operative and investigator na ay hindi kilala ni Katmakoy itong si Certain Boy Tapang, but si Bibot Murillo, bali kilala niya kay tawag doon sa during the time nag-pasyal-pasyal man sa iya kay kilalahin sila nga duwa. This is nothing to do with the Levy Ortega nga kamatayon niya. Actually yun sir, kay do wala ni siya kung ganit naton, do kahit si Katmakoy, wala din niya kilala ni ang victim. So that's why ganit nga daw gusto siya na surprise lang siya with regards doon sa sulat, doon sa cartoon. Okay. So sir, anong paglantaw mo? Dira sa ginpatay o ginbili na ng iya bangkay sir? Actually sir, ang nabalaan na natin siguro sir sa result na sa autopsy examination kay makadetermine na si doktor kung sa patay sa barangay Agisan o patay na sa naging tiro pagida sa sa barangay Agisan. So ang makadetermine lang siya sa atong doktor kung sa napatay gid o ginpatay na sa nadaan bago gigulog ka. So, sir, finally, anong matabo? Ang investigasyon ng full blast investigation din na sir sa station number 4, kamo ma-assess na lang sir, ano? Yes sir, no, actually kasi ang case is originated dun sa covered ng Station 4 sa Barangay Estipania. So all others investigation result na mga naging conduct natin di bali mula na siya add-on doon sa case na ipapile ng Station 4 once na ma-identify ng mga suspects. With that note, Lieutenant Colonel Humuka, sir, salamat din sa imo time always diri sa Action Radio Bacolod. Welcome sir, no, pasensya na din, medyo busy pa all the time, so minsan din ito matakpan. Pasensya lang din man. Sige sir, thank you very much sir. Salamat kid Police Lieutenant Colonel Renante Humukan, ang hepe sa Himawayan Police Station. So tugyan ta na sa kapulisan sa Police Station number 4 under the leadership of Police Major Richie Gohe, of course sa Buligman sa Himawayan Police Station. O puli patagaan hostisya ang kamatayon ni Levy Ortega. There you have it, ang kabugusan kapag malaga sa Action Police Files diri sa Action Radio Bacolod. Bagat ako temporaryo. Balik ini next Sunday, same time, same station. Opo diri sa ato technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, kag Broadcast Engineer Oliver Pason. Ako naman sa Action Eric Magbano nagasiling. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Star Wax, wax. Star Wax, wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, wax. Kita na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. May waterproof formula. Pasyahan man sa tubig, balikining ang salog. Star Wax, wax. Kita na to the max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Once upon a time, ay nanay. Naglabas ang brief, the end. May isa pagid ka nanay. Naglabas ang brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Bangot kang iyaging gamit. Champion Blue Long Bar. Sulit matakasang mansa sa damong labada. 1850 SRP lang. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya! May double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga pinalangga nga Bacolod nun. Hari na ang aton konsehal sa mag-abot na eleksyon. Councilor Marian Tibatas Solidong. Tampad kag sincero nga serbisyo ang ihatag niya sa inyo. No retreat, no surrender. Gani nagahimakas siya para sa pag-uswang sa masa. Kaupos sang Grupong Progreso, solid Abel 15-0. Gani hindi na magduwa-duwa. 31 sa balota. Sini nga eleksyon, aton botohon. Councilor Marian Tibatas Solidong.
minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy, mas happy. Ibalik na happy. More energy, mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Senator Joel Villanueva po, trabaho ang trabaho ko. Ginawa nating libre ang training at may garantisadong trabaho. Mas mataas na sweldo at dagdag na kita. Patuloy nating tinatrabaho. Trabaho ang trabaho ko. Iboto, number 61 sa balota, Senator Joel Testament Villanueva. Nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Aksyon, hindi drama. Number 49 sa balota. Ang utol ninyo sa Senado. Robin Padilla tayo. Aksyon, hindi drama. Number 49 sa balota. Ang boses ninyo sa Senado. Robin Padilla tayo. Aksyon, hindi drama. Iboto, Robin Padilla, number 49 sa balot. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm